Sa Bacolod City, masobra 1.8 million pesos nga baloros ng iligal nga droga nakuha sa 6 ka persona. Samtang masobra 200,000 nga baloros ng marijuana nga ginabaligya online na kumpiskar sa barangay Estefania. Yaring balita nga atong gintutukan. Arestado ang 6 ka persona sa ginkasa nga drug buy-bust operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Barangay 27, Bacolod City. Masobra 1.8 million pesos nga baloros ng suspected shabu ang nakumpiskar kanday Jenica Zamora, Rocky Esparas, Jose Hope Abong, Terence Matavia, Kim Paul Española kag Marlon Sase. Sunod sa kapulisan, targets ng operation ang subject kag high-value individual nga si Jenica Zamora nga madugay na nga ginamonitor nga nagasaylo-saylo sang lugar nga ginabaligyaan sang iligal nga droga. Ini nga target abi ko isa aga saylo-saylo ni siya ti subong diri siya na nagtag. Samtang matapos ang isa ka bulan nga surveillance, nadakpan ng 21 anyos nga si alias Dave nga nakuhaan sa masobra 200,000 pesos nga baloros ng suspected marijuana sa barangay Estefania, Bacolod City. Sa Luzon, sini ginapahayag ginakuha ang supply sa marijuana kag gina-deliver lang sa iya. Modus kuno sini ang paggamit sang fake account para sa iya nga transaction online. Isa ka estudyante ang suspect kag sunod sa kapulisan, ginagamit kuno sini nga sideline ang pagbaligya sang marijuana. May mga market man siya like online pagkatapos sina na siya mismo personal lang naga-deliver. Part-time niya kuno para makasustain sa iya pang eskwela. Ginapreparar na ang pagpasaka sang kaso batok sa mga nagkaladakpan. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedraso, 1 Western Visayas.